sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kaalwan San Conzays. Upgrade your immunity, do it with Conzays. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line! Sa ngalan sang inyo regular anchorman, aksyon na Brian Moden. Ako naman aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan aksyon na firing line karon iya nga gabi Abril 29 tuig 2020. Action Firing Line! Diri kita ho bispiras antes naton may balawan, buwas na lang ang katapusan no kag ang final nga guidelines sang National Interagency Task Force. Amo ini ang balantayan, ano ang mangin kapalaran, ano balang ipapanaog nila nga dapat sundon sa mga LGU nga ipaidalom sa ginatawag nga General Community Quarantine. Action Firing Line! Diri sa probinsya, ginahulat pa sang gobernador kung ano ang mga guidelines ni antes nga mapermahan niya ang executive order nga magapatuman sang GCQ sa bilog nga Negros Occidental. Action Firing Line! Sa siyudad sa Bacolod, magahulat pa iya no kung saan o iniaktuhan ang ila apilasyon sang IATF kay nagsalang isag pagkaina bangod man sang konflikto nga statement between sa duha ka mga matag-as nga mga opisyal sa katong gobyerno. Lain man ang huni sang DILG Secretary, lain naman ang huni sang spokesperson sang Malacanang. Action Firing Line! Ay, nagapakita lang nga ti mayara sang wala bala sila tululuhog, wala ning laging sugulanunan siguro temprano pa ini. O kay kada isabi, mahambal man mo. Mayara man interesado nga magpalayag sa ilang mga statement, tilantawa na. Kundi nga, buto, duso butong, no? Laban-laban, bawi-bawi bla. Action Firing Line! Pero pagkaroon naton ina magkaaksyon, antes sampilan naton kumapambukas ng mga balita unang taglakat sa panahon. DYEZ Action Radio sa Bacolod Weather Update.
Ibalawantang aton sini nga temperatura karon nga adlaw lakip na ang mga panugyan gikan iya sa Provincial Disaster Management Program Division. We have Action Gun Republica on the line. Action Gun, mayong gabi. Action Art, mayong gabi kag sa aton mga listeners na mayong gabi. Ari ihatag naton lakat sa aton nga chimpo sini nga gabi Miyerkules kita karon April 29 tuig 2020. Namataan naton isa ka low pressure area, nagtuhaw lang ini siya sini nga aga no. LPA may antad ini siya sa distansya kapin sa 920 kilometros ang kalayon sa nasidlangan nabagat na nasidlangan o kon east-southeast ang Davao City. Ari siya sa dalom nayon no. Nagaupod ini siya sa Intertropical Convergence Zone o kon ITCC, nagaapekto dito sa nasidlangan nga bahin sang Mindanao. Ang Caraga kag rehiyon sang Davao magalumon ang kalangitan nga may dala ini nga lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob nga tuga ini sang ITCC, while ang dito naman sa Batanes kag Babuyan Group of Islands mangin magalumon man ang kalangitan nga may idulot man ini naligwin nga mga mahinay kun manipis man nga mga pagulan o kung pagtulutaliti nga halin ini sa northeasterly surface wind flow o kung amihan. Kag ang kabugusan sang Metro Manila, subong man sa iban nga bahin sa aton pungsod Pilipinas, padayon nga may pag-uungguom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Nga may naligwin ini nga mga pagulan o kung pagpanagoob nga dala ini sang localized thunderstorms. Kag may ara kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin, magahalin sa naaminhan na sidlangan ang nag-aapekto karon dito sa pinakapunta sang naaminhan sang Luzon nga may kasarangan hasta nga mabalot ang kadagatan. Kag may ara man nga mahinay hasta sa kasarangan man nga huyop sang hangin, halin ini sa nasidlangan pakadto sa naaminhan na sidlangan o kun east to northeast ang maga-impluwensya sa iban nga bahin sa aton pungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag panahog kita diri sa aton lokal nga forecast, partikularmente sa aton probinsya, padayon man nga may pag-uum sa gihapon ng aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan nga may dala man ini naligwin nga mga pag-ulan o kung pagpanago aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Makaagom kita diriya sang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdukoy-dukoy sang hangin, magahalin man sa gihapon sa nasidlangan pakadto sa namin na nasidlangan o kon east to northeast, mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabilin lang sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 9:47 karon nga gabi magahunas 0.0 metro ang takos sang Kanabawon. Ang taob magabalos alas 4:11 sa buwas sa aga sa takos nga 0.6 metro ang kadalumon. Alas 5:56 naman sining hapon nagtunod si haring adlaw. Kag magabudlak ini siya alas 5:27 buwas sa aga. Sa subong ari kita 26 degrees Celsius Action Art, sa hasta ini siya sa 91 degrees Celsius. O kung naari kita karon sa 78.8 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So muni kabugusan sa aton lakat tiempos ning gabi Action Art. Why kita mga weather disturbance mo nga nakita ka mo da? Amo ni ang low pressure area nga nagtuhaw lang sini nga aga no. Ari siya sa 920 kilometers east southeast of Davao City. Davao? Oo, Davao City. Layo pa siya, no. Pero nung chance siya mag-develop ni siya Action Gun nga bilang bagyo? Butang tabi mag-tropical depression man siya, pero daw hasta man lang da siya kay ti ang kwan ang easterlies nato mo, ang dominante easterlies. Why swerte basi malusaw pa ni siya o kung ma-downgrade na lang siya sa isa ka low pressure sa gihapon. O kung eventually madula man ni siya, no. Daw ay man gitret, no.
Medyo I see. ang kuan niya according sa Joint Typhoon Warning Center ng mild o kon medium to low ang iyang influensya, medium to low, no. Sige. Action gun, salamat gid. Sige, Ang action temperatura gun. to yan, kay ka pa ang gyapon, no? Bisan kay inad daw hindi gid man singkal bla ang direkta nga init sang adlaw kay may mga nagatabon partially kuan kita panganod pero do ka pa ang humidity do kalain. Ang subong nga bulan basta nagahinga po sa February, Marso, April, Mayo hasta sa first half sang Hunyo. Naka-influensya kina dominante nga weather forecast nato ang muni ang easterly so kun mapaang nga hangin gikan sa baybayon sa Pasipiko. While kun kaisa nagatuhaw ini ang northeasterly surface wind flow Okay. o amihan, may convergence ang galong kun kaisa may gaulan-ulan man, no? Isolated galing hindi talaptap bilog na Pilipinas. So ang convergence ang panganod amo na nakadulot sang pag-ulan pero hindi ya madugay, no? Okay. Oo. Action gun, salamat gid sa luwat mayong gabi. Okay, action. Aksyon gani Republika sang Provincial Disaster Management Program o kon PDMP Division sa pinaka-latest nga weather advisory. Action firing line. Ang low pressure area nga nag-develop dito sa area sang Mindanao, hopefully hindi naman magdala na naman sang mga pag-ulan, no? Kag problema sa aton. Bisan pa man nga ari kita sa summer season pero tikon magtinupa karon ang mga mabaskog nga ulan, nagdugang ning problema ta kay ang tawo nga daan subong ga problema pa kun paano maka-recover sa sining krisis ginatubang matapos nga nag-igo kag padayon nga naga problema sa COVID-19. Action firing line. Let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad ang tanan nga mga nagamonitor sa aton via Facebook Live, ang mga nagatutok paagi sa YouTube, kag sa pila ka mga nagamonitor sa ila sining nga mga transistor radio. Maayong gabi sa inyo kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad tubtob gitatak na alas 9 karon nga gabi sa pagdulong sa inyo sa pila ka mga nagapanguna nga mga informasyon kag balita. No pwede kamo makapartisipar, may available nga chat room dira sa Facebook Live or sa YouTube. No kay mabasahan man naton ina karon. Sa gusto magpadala sang ilang mga mensahe paagi sa aton nga text hotline 0938-225-5017. Again ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Action firing line. Padala dirang inyo sining nga magkomentaryo mga reaksyon diri sa aton nga pagpangalagad. Nanong pinagkamandalag ko nga balita, update of course sa COVID-19, antes sa mga lokal na tundring nga talakayan sa Bacolod kag Negros. Unahon ko lang ang pag-update sa inyo sa pinaka-latest karon nga record na worldwide sa kadamuon sang kaso sang COVID-19. Nagdangat na sa 3,149,405 3,149,405 cases worldwide. Munang na-record ang mga nagkalamatay ara naman sa 218,386. Amo nang recorded nga mga nagkalamatay. Ang mga nagka-recover 962,809. Ay mayo ini man nga balita, no, kay at least ang mga recoveries padayon nga nagadamo kag nagataas ang numero. Action firing line. Ponderi sa pungsod Pilipinas, ang mga nagka-recover subong nagdangat na sa kapin 1,000, no? Amuning nami nga report kay at least ang mga tao although way pagid no sang klaro kag na-discover nga vaccine agud nga magtap na sang epidemya. Ti mayara mga nagkalaayo no bangod man sa bulig sa mga doktor sa pagpabakod sang ila sining mga immune system, maging confined sa ospital. Pasalamat kita no kay may ara sang mga nagaayo. Action firing line. Pero sa gihapon ang problema sa COVID-19,
Ginalantaw nga basi 2021 pa, mahuman o kon matapos ang ini nga say isang problema. Naunano ang mga balita sa national nga aton tutukan. Tiyang andam sini sang Malacanang parte sa distribution sang SAP. Ibaluon tay na karon buwas ng adlaw katapusan iniho para nga mag-distribuer o ma-distribute sang DSSD and DSWD sang LGU ang para sa mga nahalitan kag kwalipikado nga mga nalista bala sang DSSD kag DSWD beneficiaryo sang ginatawag nga Social Amelioration Program. Nanugidya ang problema sini nga nadugayan haw nga iban nga mga barangay kay nala nagumpisa ang pagkapanagtag nila. Action firing line. Ano natabo sini? Ano ang rason nga ang naglawig kamo iya? Sampilang kasimana? Din ang problema sa listahan? Kulbaan kamo nga damo mareklamo? Action firing line. Pero ang distribution nagresulta sa gihapon sang ginakabalakan balang nga ti pagsunod sa regulation, ang social distancing. Grabe gyapon ang problema kay mga pumuluyo. Ang iban ti gusto na ginman makabaton sing ila SAP. Ay, diri sa Bacolod gay na ho. Grabing ginutok. Action firing line. Bisan din man nga bahin sa probinsya, the same ang problema. Grabe ang pagginutok. Why na distansya, why na masunod ang ginapatuman nga social or physical distancing. Tanan luyag na gid makabaton sang ila sini nga pondo, no, sang ila sini nga kwarta bilang bulig sa ila sang gobyerno nasyonal. Action firing line. Ang mga update na ginabantayan ta diri sa probinsya sa Negros Occidental, ang mga balita nga tuntutukan karon nga gabi. Action firing line. Aring good news, COVID-19 patient number 2 sa Negros Occidental nagnegatibo sa ikaduhang nga test. Ang pag-intsende ko upod na diri ang iya mga pamilya nga ginkuhaan sang swab sample. Action firing line. Sa piyak nga bahin sa mga atat na kagusto makaibalo nanong matabo sa probinsya starting May 1, kundi General Community Quarantine, ang resolusyon payasubong sang National Interagency Task Force ang ginahulat ni Governor Eugenio Jose Lacson antes permahan ang executive order nga pag-implementar sang GCQ. Action firing line. Ano ini man nga adu katrasado man sa pagplastar sang Interagency Task Force sa national to sang general guidelines. Ang guidelines amo ni magaserbi nga libro kag basihan mo sa implementasyon sa mga LGU halin sa probinsya pakadto sa mga syudad, mga kabanuhanan. Tibudlay man ni karon daw nga mag patuman ang probinsya tapos ay pa kamo sa ginatamdan iya nga kopya or guidelines. Action firing line. Kon pamangkuton mo kag magpagwas ang statement ng IATF sa nasyonal do sa inang kompleto na ginbala nga daw wala na sang problema along the way pero diskubrihon ta ay sa sini palang guidelines so do ka nadugayan sila o do ka pululaw man ni sila. Action firing line. Kag diriya sa Bacolod, ang chairman sang Quarantine Center Action Team nga ginapamunuan ni Councilor Reniceto Novero nagdepensa sa mga reklamo sa mga OFW so angot sa quarantine facility nga ila ginatiniran. Nagtrend sa social media kadamo sa naglapta sini parte sa reklamo sang mga OFW nga ri subong diri sa quarantine facility nga ginbutangan sila sa syudad. Tiga reklamo sila linglan nano na di amon na ginbutangan sa amon nalinto sa Manila naka-hotel kami pag-abot di sa eskwelahan kami doon ni man hindi ni Chimpo subong sang pagminasulay mo. Sa piyak nga bahin nakibaluan tanaban nga rason sa city kulang ang national IETF sang koordinasyon. Action firing line. Tingwa sa syudad sila diya nagsalo sa problema
nga uli malag sila gimpay-balo nga may manugabot di. O ari pagid sa Biyernes may ara pagid kuno nga second batch inaordugang nga linto sa Metro Manila. Action firing line. Ang problema din tani sila sa ulihi ipamtang nga mga facilities kung mag-amo niya nga porti na ang pagginuto. Action firing line. Mayara pa kita na preparar na nga ina mga kwarto nga at least himos man ang sitwasyon sang desente manabing tululugan ni nila. Manang ginareklamo sa siling mga OFW, siling nila kabudlay na nga sa amon experience and then pag-abot dito ka hindi kami komportable bla sa amon sining ginatiniran. Action firing line. Tigaling siling sa city government Bacolod, hindi nyo kami mabasol na aring explanation karon ni Councilor Inisito Novero pamatian ta. Action firing line. Ang DSSD diri sa syudad sa Bacolod target nga makasumiter sang liquidation report angot sa SUP fund sa DSWD sa Mayo 1. O tibot ang balon nga presyom kita ginapaabot naton nga umpisa buwas nga adlaw ang distribusyon sang SUP inyo na matapos ha. Action firing line. Kay kung hindi pa ina matapos buwas nga adlaw ti may salabton gig kamo. Plus nga kung hindi tani mahingagaw tiyamakon mo na karon ang iban gani ka pangamuyo sila kabay pa may extension sang ECQ. Kay ang ginapaabot sang iban may second wave pa kuno nga SUP distribution. Action firing line. Amoy na so far diri sa lokal ang aton pagambalan karon nga gabi nga mga balita kag mga informasyon. No, importante ini para sa mga pamilya himata man sa mga OFW. Kibot gani ko isa sa mga classmate ko gali nga nagasakay man sa barko ara man siya da sa eskwelahan na ginapamtangan. Pero siling nga okay lang kuya pare. Importante nakaabot na ako diri sa Bacolod. Action firing line. Walang tawon tagid ang iban nga mga OFW nga basing ila bakasyon isa malak bulan ay husto lang ni sila nga i-quarantine. Sila gani ba si masimhot lang ni sa mga balayin lang iban kag dason maprepara naman balik dito sa mga lugar sa gwa sampung sod nga ilang ginatrabahuan magluwas sa mga seafarers kag iban iya may mga training pa ni and it would take time until sila makabalik. Action firing line. Amo na so para i-diskusyonan tani karon ang parte sa desisyon sa province. May mga report nga ti mabalik na ang under sa general community quarantine ang biyahe sa mga adipasay nga masalakyan, mga bus, no? Kag amuman ang biyahe sang mga jeepney sa mga banwa kag syudad. Pero ipaklaro tani karon tinano niya mga biyahe para sila nagkanto sa Dumaguete. Hindi ko gyapon pwede nga daan ang border line naton ginatingwaan nimo sa duha ka probinsya nga wala sa makasulod from occidental to oriental. Same thing ang ginahimo man diri sa aton sa Negros Occidental nga way man dali-dali ginapasulod ang mga nagabiyahe kapin pagid kon mag-resume ang biyahe sang mga buses pasulod di sa aton. Action firing line. Galing na mo nagamuno siling lati kon general community quarantine ng probinsya kag kon aprobahan sa IATF nga magpadayon ni ECQ Bacolod until May 15, yabudlayan man kami gyapon na sir, di man kami gyapon makakadto dali-dali sa sentro, kaya Bacolod City amo ning sentro mo, kapital yasang Negros Occidental. Action firing line. Ama rason sina bangod kay gusto sang LGU diri sa Bacolod nga matapos na atong pending nga ginpatigayon nga ginpaidalom nga mga swab sample sa test dito sa Iloilo. Action firing line. Mayari man kita diri sa probinsya ginatingwaan nga mapatukod diri sa aton syudad sa Bacolod Pagis Corazon Locsin tigaling kay Hunyo patoy matapos. Action firing line. Istorya antay nagkaroon dugay-dugay ng mga problema pero pang good vibes kita na pang opening sa aton nga pagpangalagad karon nga gabi. Extend kita sa aton pag-congratulate sa mga bag-o karon nagkapasar kag mangin bag-o nga mga abogado diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Nang nag-eskwela sa pila ka mga eskwelahan, universidad nga mayara sang
Law School, no? Diri naggraduar. And ang namin nga report, kay kung sang nagligad to ang nagtapuan, halin di sa aton, ti subong mayara mangyapon nga nadala sa top 10, no? Action firing line. Antes takatuan na ba problema, diri kita anay sa mayad nga balita, kay ti proud ang maginikanan, ang mga classmates, no? Sining nakapasar sa bar examination, kag ti graduate, no? USLS graduate, ining nadala sa top 10. Action firing line. Tatalan nga mga nagkapasar, congratulations sa inyo, no? For a job well done. Ti isa na ni kamayong bunga sa inyo pagsakripisyo. Mag-eskwela ka mo kasi hindi laglahog. Ang mga review mo, ang dalastuhon mo, hindi laglahog. Puwerte, ha? Gagasto ina. Kag dapat, dedikasyon mo kaya hindi laglahog nga atubangon mo nga challenge mo. Sa adlaw na lang ang tanan. Action firing line. Samtang nag-eskwela ka, tubtob nga nag-review ka, ayawan kagid sini. No, ayawan kagid pangabudlay. Tiyan mo na ning bunga. No, after nga nagkuha sila sang bar exam, ti nagkalapasan. Action firing line. Pero ang mayo kay may taga-syudad sa Bacolod nga dala sa top 10, pero sa way madala sa top 10 pero ara sa listahan. Ti congratulations man gyapon sa inyo. Amo na ni ang mga kumpleto sang inyo handom nga pagatawgon nga attorney din kakita sinaman. Ang sabahin sang UNOR, payara man sila na pulo ka mga passers sa 2019 bar examination. Ini amo Sanday Alimon, Jose Jairi, amo ni pagbasa, no, kag Joseph Mark Antonio, Ilea Bactol, araman si J.Ann De Chila, ti attorney na ni sila. Apuhin Leo V. Olione V. Garanzo, Rene Jaime, o attorney Rene Jaime, John Ray Malagsik, Roby Grace Mendoza, Mary Rose Ann Cambanillo, kag Amor Lailani Tayo. Ti sa inyo nga man nagkalapasar, congratulations. Action firing line. Lakip na sa inyo bulutuan nga dra kamo nag-eskwela, no? Sa law school nga dra kamo nag-graduate. Ti ang nami pagidya kay ang nagpanguna bilang nalakip sa top 10, tiamo niyo ang isa man ka law graduate o USLS graduate, kag karon abogado na, no? Lawyer na, nga nadala sa top 10, ining 32 anyos, certified public accountant kag part-time teacher sa College of Business and Accountancy sa University of St. LaSalle. Action firing line. Ang lanerte si Bibilan Madera. Parinti pa ni Action Nelmar Madera ho. Abot lapit ni sila nga parintihanay. Madera, galing kita yung mga De La Cruz, gani pa rin yung naging apelido, si Juan De La Cruz, gani. No, De La Cruz man siya. Di pa rin hindi sila kilalain ni Nunoy De La Cruz. Action firing line. Hindi sila gani parintihanay, ganyan direkta, kung lapit ni Simporoso Nunoy De La Cruz, ti galing parintiya mo, pareho sila nga na apelido. Action firing line. Pero namin ni kay ang nadala sa top 10, diri gihapon nagalin sa aton sa Bacolod City, no? Ang eskwelahan ti the best ini nga nabaton bilang reward sa pagpangabudlay sang karon abogada na, no? Lawyer na nga si Attorney Bibilan Madera. Action firing line. Titingwan na sa karon nga nga malabot kay subong damo abing willing nga mag-interview siya no? Damong istorya sa iya. So in a short while balikan ta lang siya, no? Para nga at least masugilanon taman ang ining nadala sa top 10 no? Mapamatian taman ano bala magaserbi ning inspirasyon kay si Axel alagando man nimo nga may eskwela ti sa ulihi magamit ining inspirasyon agud nga mangin isa man ka abogada.
Action firing line. Ano ba lang lahi sa mga defensor raw? No, pertiman. Damo man mga abogado ang defensor. Oh. Diba, si kung siya ni maglusot na son, mangin lawyer, action, attorney, and defensor, kangayan si imo, no? Action firing line. Dugay-dugay lang na, kay may ara pa sang karon naga-interview siya. Unahon ko lang si Action Marlon Inobia, kay may naka-line up kita sa national, nga aton kuhaan update karon man nga gabi, parte sa sining gasalangisag subong nga mga statement na sang aton mga miyembro sang kabinete sang aton presidente sa Malacañang. Manlain-lain na statement mo. The last time na interview ni Action Boy Duran sa program last Sunday, ang mismo tiglikom sang DILG, lain man tong statement na yung hambal niya, silingap kung gusto gid sa mga LGU sa Negros or di man gabahin sa pusod Pilipinas, luyag nila abi halimbawa no nga ma-GCQ na or padayonon ang ginaduso nga ECQ based sa assessment sa mga lokal nga members ng IETF evaluation nila. Kinanglanon pa ang panugyan, kinanglanon pa ang approval sa national sa IETF. Muna no mga dimala sa kaina, yan nagpa-interview si Attorney Harry Roque. In fact, hasta magapon nga kontak naton sa iya, wag siya naka-reply nga gusto naman tani baloon kung ano ginang matuod sini, pero pagkalipas ang pilalang kauras, sos nagbaliskad iya, naglain gulping statement ni Attorney o Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque, silingkod ni daw kalamay gid. Amo na kung kaisa nga kinanglan, dapat siguro sila mismo national to, antes sila pagwa sa mga statement, siguraduhon na nila ni, no, kung ano gid ang matuod, kita mo, nagsalang isago, hambali asang spokesperson, nga si Attorney Harry Roque, sang primero, siling nga, no, nila na, yan na niya sing LGU call ya, ila na iya judgment call, kung anong himuon nila, may puder man na sila, agoy, pitik sinta sa hambal niya, hindi gali, ang dapat gali na, may ara approval na isang IETF sa national. Action firing line. Nan, amo na kay gapadaso-daso mo. Ina mga statement dapat i-double check ina. Kaya nga siya karon ko ni, halimbawa kung kita ka-interview be, tapos i-posta, sos! Ano guro nga kumod kag pangakig sa aton sa mga listeners ta? Mabala no kamuya Action Radio, na pinalagpat na kamuya sang inyo ginambalaw? Action firing line. Kay bisan may ara ka sang reference o na interview party sina, once gani, nga sa imo page kapin pag sa social media magwa ni ho, galburutong iban way maginakompleto nga daan basa, sala pang comprehension sang iban sa content o kontenido sang balita, yawer kita pang basulan, agoy ara kay pitik sintas, may ginbawi na iya, yan di kali, dapat kali may approval sa IETF. Ano ka man, spokesperson Attorney Harry Roque man, bago ka lang kabalik daw simplang haw, nasipiat ka gidaw. Action firing line. Kundi hinalita nilang to iya, ang mga nagbalita sini. O, ang iban gani, damo ko nasugilan nun, kinasingin diya, nambal na to si Attorney Harry Roque, nga depende niya sa Bacolod di. O, hindi gali amo. May ara gidapat approval sang IATF dito sa national. Pero pakarunan ko na kay may report si Action Dale Salazar parte sina kung anong latest kag update tingwaan taman nga maistorya karon ng mga local leaders naton sa Bacolod. Pero diri kita na sa Negros. Kundi buwas ng katapusan April 30. Mayo 1 mag-aumpisa na ang General Community Quarantine. Ano ang matabo sa General Community Quarantine? Subong ginaprepara na ni Eugenio Jose Lacson ang executive order nga mo magapatuman sa General Community Quarantine. Guro na ang papel na tapos-tapos na nila. Ang ginahulat man is the guidelines from the IATF National. Tingnan mo na siling ko nga dukatrasado haw. Tisan o mapagwa ni, lain lang kung ipagwa nila niya sa palabuton pang or buwas pa sa hapon o sa gabi bla.
mapulaw si gobernador kag mga staff ya sini kung paano nila i-plastar ang guidelines man under sa iya pirmahan nga executive order. Action firing line. Pero ay, luwas sa Bacolod, atensyon, taga Negros Occidental, kay damo abing nagka-confuse, siling nga basta gani ibalita, parte Negros Occidental, dala na di nga taga Bacolod. No. Lain kita, may separado kita, nga autonomy sa Bacolod kon politika ang pagambalan. Capital city kita sa Negros, pero ti lain kita Lone District kita, no? Meaning, why kita nagabuto, governor, vice governor, and board members. Congressman lang kita, mayor and councilor sa city. Amo na nga kunano gani ang madesisyon sang governor sa bilog nga probinsya, hindi kita kalakip diya. Tandaan tagin na, kayong ibang ginsister yan, hindi bla kung magbutang ka mo da, Bacolod City, Negros Occidental man, correct, sa address yan mo na, pero may ara sang autonomy kung politika ang paghahambalan, no? Why kita yung kapasilabot sa maginahimong activities kag papel sang mga opisyalis sa probinsya in the same manner, hindi man magkapasilabot sa political affairs sa Bacolod ang Negros Occidental. Action firing line. Unahon ko lang si Axon Marlon Hinobia, parte sininga balita gikan sa provincial capital. Capital reports. Ano dapat bantayan sa mga publiko, mga tagpalamatita? May I have your attention, please? Axon Marlon, may gabi. Son Art, unahon ko lang ang resulta nga ginplayag sang Provincial Health Office sang Negros Occidental pagi sa isa sa mga nurse nila na si Francis Christian Grupe. Angot sa resulta sang ikaduwang real-time reverse transcription polymerase chain reaction kon RT-PCR nga test. Ano to liwat? Ang PCR, ano ganina? Ang PCR polymerase chain reaction. RT, reverse transcription. Amo na sa Action Art nga Ang test. COVID-19 test na gina. Yes, oo. Nga ang resulta sila kung infected ka o kung hindi sa virus. Kaya duwa ka test mo. Ang test nga una, rapid test o rapid antibody test. Amo na siyang problema sa rapid test kay 40% lang nga ang accuracy niya. Yes, ginalantaw yung lang kondisyon lawas ang ginakuhaan Action Art. No? Pero kung magdeterminar kung bala COVID-19 positive gidya, ipaagi na sa ginatuwag nga RT-PCR nga test. So, iring ikaduha nga taga Negros Occidental nga nagpositibo sa COVID-19, kunik ginkuhaan si Action Arts ang ikaduha man nga test, ang resulta is negatibo. No? Negatibo. Bukas nga adlaw, Abril 30, kuhaan ni sa liwat sang test, amo mangyapon ni RT-PCR test gihapon. Kaya man ang protocol mo sa nga DOH Action Art, dapat katatlo ginakuhaan sang test before nga matawag siya nga recovered. Kundi number 1 to nga taga Banwa sang Ibi Magalona, tong 41-year-old lang nga babaye. Okay. Recovered na to siya kay duha to kasunod-sunod ang negative nga result sa test sa iya. Okay. So ini ikaduha, kung mag-negative man ang ikatatlo nga test siya, nga kuhaan pa sa buwas ikatatlo nga test, mag-negative, automatic ang status siya is recovered pa na sulat, ayo na gid, no? Sa COVID-19. Ari man ang sigapon sa quarantine facility sa Banwasang La Castellana. Muna ba na interview ba ni Action Brian ng Ligad, yung lalaki ba de, ang 42 anyos nga driver, nahalin sa Iloilo. Castellana man siya gyapon. Sa La Castellana. Yes, may facility, may isolation facility ang Banwa sa La Castellana. Dito sa Action Art gina quarantine. Ang ginahulat na lamang nga resulta, kundi 4 ang COVID-19 positive mo. Negros Occidental, ang ginahulat nga resulta sa ikaduwa nga test nila. Ining duwa ka mga OFWs bla, Office of Filipino Workers, nga ara naman niya subong sa COVID-19 Provincial Healing Center sa Tumandok Village, Barangay Santo Niño, Banwasang, Ibi, Magalona. Hinawiran sila kay kuntani ang 14 días blang mandatory quarantine nila subong ning adlaw. Matapos
ting iban nila nga pod nag-graduate niya, nakagwa na. Kaya pa nagutan nga makapuli sila sa nga balay. Ginhawiran nilang duwa, kaya pa sa resulta sa test, kaya kuha sila, kaya positive sila mo. Ang 38 anyos nga taga-sulad sang silay, lalaki ini, halin sa Netherlands, nagtinir sa Cebu at ispuli dari sa Negros Occidental. Asymptomatic, why sa sintomas ka dapat sa action art. Ang ikaapat, ang 41 anyos nga taga-Banwas ang Kanduni, lalaki man naturalized Irish ini siya. Naturalized Irish. Irish. Oo. Tambalon nag-grant ang iya sininga petition o kung gusto niya nga Irish national. Irish national Oh, tamo ni sa hinggat doon niya. sa Ireland. Ireland, Singapore, may isa pa doon art ka pungsod gid. No, so kung mag-abot ni resulta sa ila, kung mag-negative sila action art, ang ikaduwa nga test sa ilang mag-negative, sige apon, may ikatatlo nga test nga kwaon sila. Uy, lawig ba nila naman? Oo basta negative ka, ini ka number 2 ni. Oo. Ini number 2 ni. Lawig man itineri sa isolation facility sa Lakastiliana. Kinala pag sunod nga laton gino ang ikatatlo nga resulta sang test sa COVID positive nga pasyente. Yari ang anunsyo kayo na ni nurse grupe angot sa nag-negatibo nga pasyente. Ato kita liwat sa aton nga mga confirmed cases. Ang aton nga mga confirmed cases, amo ni sila ang apat. You have the first confirmed case, ang Negros, is from EB Magalona. Recovered na ni siya. Nakatapos na siya sang duwa ka consecutive nga negative PCR test. Ang aton nga second nga case, number 2, halin sa La Castellana, nakaabot na ang iya nga first nga negative result. Dala sang iya nga first negative result, dala man da nga batch nga results ang iya nga family members kag ang mga close contacts niya. So they all came negative kag we plan to retest again para ma-confirm gid. We plan to retest tomorrow, makakuan siya sang specimen kag hopefully pagkasulod sang iya nga second negative result matawag man siya ini nga recovered man. So ginahulat naman ang amuna siya nga resulta. And the last two cases na na-mention natin before is ang halin sa Netherlands nga OFW kag isa ka naturalized Irish nga citizen. Samtang aksyon ang inapaabot kung tani nga pag-issue pagparaman ni Governor Bong Lacson sa panibag-o nga executive order nga mo nabasihan sa implementasyon sa General Community Quarantine GCQ sa Mayo 1, way matigayon subong nga adlaw kay way pagid makaabot ang final nga resolution basang National Interagency Task Force resolution art nga sa diindara babalaan kung nano ang plastada sa ginatuwag nga mass transportation kung GCQ implementation sa lugar ang patigayonon. No? From Bago to Hinubaan kag from Talisay to San Carlos lading ato sini ginahambalan action art. No? Sa idalom sang EO nga inog pagwa sa ato sini gobernador. Tibas April 13 na ilaban-laban na sun art mapagawa gid sa resolusyon ng IATF national. Subong sigurado ni galing ka na mo damo bisang ginatinder Manila mo. Bawas sa guidelines siguro ginaset nila o ginabalay nila ginaluto nila to subong. Tila mo pa ni sila sa mga concern man, amakon mo OFW, IATF man ang nagaplanning siya na i-assign sa lain na committee. Sila ang naghahatag action art sang approval sa pagpuli sa mga stranded passengers. Ang obra nila di hamak, sindihan ta natin, pero galing, hindi man, pareho ni isang Negros Occidental, nga probinsya, hindi ba sila Lacson Marlon, pwede nga, hindi man magulat sa ning guidelines mo. Kaya gawa siya na kung basi magkonflikto itong iset mo yung guidelines sa aton. Maglaban ba win man? Doon nag-uso naman lang na. Teka lang, ay galing lang, ay nang nambal mo na, sumbawion mo. Kag,
hindi basta-basta action art ng makapagawa ni isang EO si Governor Lacson kay kabudlay na ang sunod sa Bacolod nga daan nag-appeal tos babaw man sa IATF man nga kon mahimo ECQ lang sila gyapon, no? Te kon mag GCQ outside Bacolod, ECQ sa Bacolod, kung mag GCQ nga ang mass transportation pwede ka biyahin action art Hasta las border hasta las bago Tigan Di sa ka border. sunod or hasta las talisay. Sa border check-up points ko ba siya hasta landa? O ti ang pasero lakat Yeah. Ti may biyahe man niya, Jeff. May biyahe man. O ti sa ilo naman. biyahe man. Sa ilo. Sa ilo ka. Oo. Tigaling, okay man na Oo. mo galing kay ambot. Bangian Ha? Bang Tigaling ano mo na karon kailan ang sitwasyon nga ang sa Negros siya pila ang cases sa mga positive? Apat? Apat Oh, ti diri sa Bacolod ya siyam na. Oh. Di ba kung kalayo sa comparison lang, I mean, damo pa nga pending pagka mga test nga ginahulat. Pero may ideya ka, parte sa kabankalan may contact tracing man silang ginimo kuno to. Kay ang kabankalan may isa ka probable case na da sila. Isa ka probable case. Dua ang probable case na nagsusulintal mo. Ang probable case, action art pasyente na nag-positive na pero ang test ng patigayon action art hindi accredited sang DOH nga test bala, no? Hindi siya hindi sa RT-PCR. Amo na posible nga may contact tracing. Bali rapid. Rapid siya. Dali naging kuha sa dunya ko sa Luksin, Buntilipo na Memorial Regional Hospital. Okay. Daw may reaction sa bala, no? So gin kuhaan isang RT-PCR nga test kining taga Kabangkalan, kag isa taga Surat sa Bago. So muna duwa ang probable cases dari sa Negros Occidental. Balikan ta ang statement sa mga hapon ni Governor Bong Lacson angon sa paggawa nga executive order. I would have wanted to sign that EO today, but up to this day, the final IATF resolution has not been released. No, until now, I understand that they are still meeting, especially on the issue of mass transportation, and we cannot just issue an EO without the guidelines of a DOTR. Department of Transportation ang ganabot silingon ni Governor Lacson nga DOTR. Importante gid kay ginagaulan ng sulat sa para magutanon ano may biyahe na uway. Serious? Kita mo ganing Bacolod pagbatiin lang ang singyan nag GCQ. Ang province may plano na yung okay na yung GCQ guidelines ng ulat. Ay isus ang iban niya taga Bacolod nakabati. Kita mo may mga nagbiyahe ng mga tricycle. May mga e-trike. Di ako naglalambiyong sa Bacolod. Siguro batyagan kung iban, sinisala naman pag-insindin lang mo. Isa, correct. Sige, total, was April 30. Na ba si consider man lang tani, sus magkaladakpan gani ka mo dasang bitaw, tapos ikaw mo. So, April 30, boss, ang sunod ba na tayo gining adlaw? Kay, sulo sigurado nga may ara sang igapagwagid ang IATF National. Hindi lang niya kay kuan dapat mapagwagi sila dapat buwas kay kitapusan lang adlaw buwas. Mas mayo kung tempranohon laga pabla. Para nga na pagkahapon EO ulawan nila subong abi limbawa ti alas 7:27 pa lang. Ti si President Duterte gani ko kay siya nag-live gani sa television tuwang gabi na. Sa kagahon. Tinga hindi nila na krumapulawan abi kay total lapit na lang ni inadlaw na lang ni Nobilino o kun inuras lang. At si Sir Nograles ko ro base ba mati man sa radyo. Si Nograles. Si Congressman? Oo. Sa national. Ay, si Congressman si IATF na. Juan? Walita ba siga monitor sa Facebook Live? Ay, sir, may gabi na. Ano ba bala kami di kung ano ning sitwasyon niyo? Oo. Saan pa mong pagwada? Hindi, itadlungan yun ni sir kay siling ko si spokesperson na ni Harry Roque. Nasipiat man sa statement niya. Sigaran ka ina-action Marlo, nag-trending mo. Gulpiada lang niya. May lang gani kay why man siya sumabat sa aton kay ina. Kung nagbuga sa statement, makigan pa ta. Di ba? Tiba si Sir Roque, mapati man da.
Si Choy Roque Iduryaya. Pamati po si Atty. Harry Roque. Oh. Monica Sako siya subong palamalhas mo ni siya sang halakapang sabat mo sa mga siling ko basi balabangod sa kanamo-damo sa nag-interview siya nagtalang man ng doon sipiat man ng iya statement bla. Uy, dasig maglapta action art kay nasa udtos balita mo. Dasig Dasig. Tiyamakon mo kita diri sa Bacolod ganganangan. Kung ano tong pag-akton la sa appeal pagid. Tido hindi mo ya intindihan ni karon. Ti si Gob subong amo na lang naginawlat. Amo na ginawlat di action art. Pero almost done na. Yes, perma na lang. Tingin sa DOTR, kasugila, may guidelines naman. Kaya nagtawag ko, actually nawag ko kayo sa kwan, sa taga-LTO, pwepes lang kabaluman mo kung ano matabo. Ate ba si ato pag-aungot sa kwa? Kaya ang DOTR na siya, nga desisyon, ma-course through naman na sa LTO kag LTFRB. Oo. O sino ang itugutan mabiyahe? Di ba? Ang guidelines di sa probinsya, ang akong doon sigurado, Action Marlon, nga wayas ang direkta nga biyahe, going to Dumaguete, vice versa. And Cebu, vice versa. Hindi ginaguro yung pagtugutan. Sige, buwas action art raton tara. Kantin sa nasiling tana, para manamalan ni Governor Bong Lacson, tag sa executive order ni Gov Bong Lacson, arat na sa action art ko na ang ginbuhin sa ECQ. Pagpapanaong sa GCQ. Ginbuhin nga restrictions, kaginbuhin nga limitation. Timakon mo na. Ang lain pagin siya ni, kung may damo nga daan niya mahilig, magalak kapalaptas ang kung ano man nga informasyon ibaluan niya mo. I mean, kabay patan niya. Tiulaton ta na lang until tomorrow. Oh. Para nga kung mabasahan ta na, taliwat eksplikar ano ang mga pwede. Kag kung GCQ, may kung halimbawa hindi pag i-grant ang appeal sa Bacolod, what will happen? Pareho nakita nga GCQ. GCQ. Oh, pero galing masiling ang Bacolod niya dali lang. GCQ tuod bro, amo niya nga amo ni muon yapon sa mga borderline no. Oh, hindi ta nakabalo pa. Isa pa sa ginulat ang sunod nga approval halin sa national nga IATF Mercy Flight. Mercy Flight sang another batch sang stranded passengers. Nag-request naman to sunod ang probinsya naton dito sa IATF nga aprobahan. Di anong hambal ni Gov Lacson niya? Parti sa duga reklamo man to ang magindala to nga OFW sa facility center. Sa Ibi Magaluna, nisuraw ko ina si Mayor Marvin Malacon. Oh, kay bala mo ang inang Yolanda Housing Project nagtinrakson art na nga way tawo kag way magamit sa sunod sang duwa ka tuig mo. Siyempre, damo-damo agad hilamon tubo. May mga linya sang tubig, kung tubong tuktukan na. Sabong may linya na sang tubig ang sunod, kaya matigin gastuhan na sang provincial government na nagkapadalagan na subong. Okay. Provincial government, gingastuhan na may linya na sang tubig, may suga naman. Galing kay manti, ang una nga tubo sa tubig, tayo siyempre ko kay may tuktok at tubo. Ang bali ni Mayor Malacon, lain na sitwasyon da kumpara sa tutuod nga balay gidya. Tutuod nga balay man? Balay action art nga kay may ara na may ara residential ang may mo. Oh yes, may ara action art da nga gina-quarantine nga inang may mga kaya-kayab lang nga ti sa balay nila aircon sila, mayaw nila sa tululugan. Daw ay ko maanad bla sa amo sa nga sitwasyon. Dahil folding bed mga action art ang ginatulugan. Galing ti sa siningat tiyempo, nga ari kita sa krisis, intindihanay na lang ni Guro, why na lang ni Anay binasulay sa mga Action Marlon. Oo. Kaya LGU di gani sa aton, kita mo, ang bali ang claim sa Bacolod nga may ara ginman kwan mo, may diferensya ginman bla sa coordination. Ti sa province, di same man ni Guro. Same man Why sang coordination atong una nga batch nga naabot diri sa Manila. Amo tong medyo na ulo atrasar. Mayroon gani action art kay separate ang record sa Bacolod kag Negros Occidental sa mga stranded passengers. Ginsiper. Ipila gani itong latest nga nag-abot to? 28. 28. Ang ato subong sa nagdugang sa Ibe Magaluna 28.
28. 28. So total pila sila to? 105 to. Sa 105 may nagraduar man sa kuan mo sa quarantine. May 33 ka nagraduar. Kay 35 to una mo to FW bla. 33 lang ang pahanugutan nga magkapauli kay ang duha ni nga nagpositive hawiran. No? So, 105 buhina na sang 33. Okay. Kaya nagduga naman yan ng 28. Napag na sulod. Dason Biyernes, kung may maabot naman. Ning Webes na Webes. Webes, dire? Yes. Webes na. I-check Sa barko masakay man na. Basta Webes masakay ito. Oo. Sa Manila, maabot Abang-abot ni Biyernes. Biyernes. Halin to, do mga alas 10 ng gabi ito. Amo na ikaduwa nga bats. Sang nag-abot. Kung ang gabi naman maabot liwat de. Wala ba laban amo na eh. Inaano mo naman? Ikaduwa na sila nga bats. Sang stranded bakulod doon tag Negrense passengers. Gabi no? Tidugang naman eh. Dugang ang bukol naman na di sa probinsya. Dugang nga kadamuon naman sang i-quarantine eh. Kay go pa. Mamukal sumungway na? Mamukal mayara. Mamukal 57. 57. Ari Galio, 99 subong ang ara dira sa bahin sang AB Magaluna. 57 sa Mamukal. Sus. Alain pa kay gina-check ko gina sa OCD, ang abal sa OCD, way pa kami niya kuan ade italin sa national counterpart namon to sa national agency namon Isip ko na, maning coordination man. Bisan sa coordination na lang tani Blackson Marlon nga mo na, oy taga Bacolod, taga Negros, may maabot naman sinyo, mo panismong pending Ang inestoryado sa mga OFW lang. Ang iban pa karong stranded di ang mga workers yan, noon lang na. 1,467 action art mo. Ang ato pa to. Stranded sa Manila, kag Cebu. Okay. 1,487. Sige. Taga San Carlos, so nga puli na budamo, 265. Sus. Taga San Carlos, ang kalabanan hara sila sa bayan sa probinsya sa Cebu. Sige. Una sa balito na sa aksyon na malong hanuboya sa Bacolod Action Radio. Provincial Capital Reports. Action Firing Line. Salamat gid Action Marlon Hinovia, no gikan iya sa provincial capital sa Diani subong kay guidelines way piyagapon man kag way pakadangat ni sa aton sa Negros. Nawari ay tibuas na lang ng katapusan distribution sang Social Amelioration Program. Ang iban galalapsi na sang hulat nagpinangutang na kay gapaabot nga ara sa listahan sang DSWD nga makabaton man sang Social Amelioration Program. Action Firing Line. Ano nga ang matabo sini sa mga hindi makahingagaw? Nagligad ang Malacanang nagambalti. Ambot sinyo na may salabto ni Gamo. Ginamonitor ini subong but nationwide. Kumusta ang status? May mga areas ginman nga may mga problema. Anong mga concern nagdangat na sa office yes and DSWD? Online sa Firing Line. Joining us tonight, Risato na pagpangalagad is Undersecretary sang DSWD. We have former congressman, pag-interview to sa una siya di congresswoman, nakagkabalo yung mag-Ilonggo, Congresswoman Lucy Lagan. Madam, mayong gabi sa imo. Uy, mayong gabi kanimo kag sa ibang mga dagapamati karon, no? So painumdum ka pa sa aton mga kaagi. O gani siling ko ba? Idlaw nagi ko kay former congresswoman Lucy Lagan, siling ko kada interview siya sing una nami kay makaintindi Ilonggo bla. Now, kung magtawag ko sa imo, Yusek, kay diri sa Bacolod, Negros, may mga area pa lang, especially Bacolod City, nga way pa mag-complete until tomorrow, pang iban, gina-expect na matapos ang distribution. But in terms of social amelioration program, ang distribution nationwide, may mga areas man nga doon na delay man ang pang-distribute ng LGO? Oo, damo gid ang na-delay kay dugay man ang ila paglista kag ang DSWD hindi man mag-download sang kwarta kung hindi pa sila makasubmit sa ila listahan kay sa proseso manggod sa SAP may memorandum of agreement man tali sa LGU, the barangay, and DSWD. Okay. Sa MOA nga ginpirmahan sa duha
klaro man nga ang barangay ang maglista, no? Ang barangay ang maglibot sa iya teritoryo, kag mabal-anan niya kung sino ang iya ibutang sa listahan. Okay. Kini nga listahan, amo na ang ginasubmit sa DSWD para ang DSWD tangtangon niya itong mga duplication. Kay kung may ara gani na 4-piece man di ay siya, tangtangon na siya. Sokpen man di ay siya. O, no? So in other words, ang function yun ni DSWD, ginatawag nato sa English, to deduplicate, meaning remove the repetition, remove the names of those who are not qualified, no? Okay. So, dali man lang na, kay may listahan naman, pag ginabalik na sa barangay, and as soon as the list is given back to the barangay, and the amount is already indicated, kay ready naman gid ang pundo, dapat mag-start na ang barangay pag-distribute. Buligan siya sa local nga DSWD sa pag-apod-apod sa kwarta, no? And so, it will take 2 or 3 days ba na ang budlay man lang ang mga salayo, no? Kanang mga islands, kag mga geographically isolated areas. Pero kung medyo sentro, like Bacolod, no? Or Negros, hindi pa na sila lagyo-gid, no? So, ay man kaayo mga bukid-bukid, mapaspas na siya. Okay, so, okay. in the law, after the distribution, the barangay is given 15 days, no, to liquidate. Dapat ma-liquidate na niya. Ay kung ma-liquidate na, ready na for the next distribution for May. So meaning to say, kung bisan medyo malate sila sa distribution, di gin may ngagaw nga as in April 30 matapos, why gin man automatically siyang sa labto ng LGO? Oo, hindi man gid dako na nga problema kung mas malate sila 1 or 2 days kay they are given time, no, to liquidate. In fact, may ara na mga LGUs naka-liquidate na, no, kay medyo paspas gid ang ilang uptick man gid sila sa ila distribution. So ready na sila kung maka-liquidate na kag napaskill na nila gani ang mga pangalan kay nag-require man ng DILG na after the distribution, i-post na nila ang mga pangalan sa nakadawat sang cash, no? O para makita sang mga residente for transparency. Kay may ara manggid mga reklamo na nga aman si Talpulano nakadawat, kami hindi, no? So, correct. Ini nga mga reklamo, dapat i-submit, no, for grievance kay may reklamo. So paspasan gid, no, ang pag-review kung may grievance para makorek na siya. Because as soon as the barangay is able to liquidate, ready na for the next month's distribution. Galing kiti ang problema, sini kayo may mga palayag, kapin pa sa ATF, nagligad nga kung magbalik kayo sa General Community Quarantine base kung ang SAP hindi na mahatag. Mahatag pa man gyapon, pero ang Interagency Task Force, amo na siya ang nagapanday sang guidelines, no? Kay sa liye nato nga sa SAF, no, sa ato bayanihan, we heal as one, that is the law. 2 months manggid, no, ang paghatag supposedly. Oo, naaman sa liye unless i-amend ang liye. Kung i-amend ang liye sang Kongreso, mag-usab ang atong paagi sa distribution. But so far, recess man ang Congress. Kag uay naman gid panahon, no, kay duol naman ang Mayo, next week May naman siya. Gani so tapusin gid na nila, no. Karon kung magsiling ang presidente or ang Interagency Task Force nga hindi na naton subayon tong original nga 2 months kay may ara na kita general community quarantine, depende na kung ano ang desisyon sa Interagency Task Force. But until may ara na bag-o nga guidelines, until hindi gid na amend ang liye, 2 months man gid ang ihatag sa SAP. Oh, okay. So meaning, bisan gali mag-GCQ, mag-downgrade from ECQ to GCQ, may budget na yung allocation na daana. Ay, oo katong budget. Amo gani, damo gid na hindi naka-intindi, kay tanaw nila kadako-dako tung sa pundo. Dako-dako, kay duha man ka bulan, April and May. It's not only for April, it's really April and May. Hopefully nga, why na sang himuon nga ligwat sina sa layi para nga madayon
Yusek ba nga mahatag pa next month ang appropriation nga 6,000 for the SAP beneficiaries sa Negros and Bacolod? Amo mang gihapon na nga amount, hindi ba na siya magkambyo? Kaya waay pa man nakambyo na-amend ang LIE. No? Okay. So ang LIE man ang aton ginasubay. Mhm. So unless amended, the law remains there. Ay, si. Galing diri bala sa amon sa Bacolod, diri sa amon sa Negros ba siling kong problema ni nga perti. Adlaw-adlaw mampati kay Yusek ang amon telepono ding technician daga pala malhas na sang baton sang complaint, gareklamo niya tupad balay kuya tatlogi yang nakabaton nga kadako man sang balay nila nga dapat hindi ni sila magbaton do mo na blang mareklamo most likely. Oo, tama na. Amo gihapon ang mga reklamo sa lain nga mga lugar nga aman na identify ni mga dagko nga balay kag hindi man sila nagakinahanglan gid, no. So amo na ang mga problems when it came to the listing, no. Kay isa siling sa uban may mga na-include nga hindi dapat na-include kag ang iban magsiling din na-exclude kami. Kung amo na ang mga problema ipadangat sa grievance, no. May grievance committee man redress. Pwede man gid i-complain kay may mga na left out, no. Kay aton tan-awon na ang objective sa LIE, the cash, no, the assistance should be given to the most needy, no. Hindi man pwede sa tanan. Kay ang iban maghambal sila na tanan man. Kung tanan di hasta milyonaryo kag ang mga kongresista kag senador kay tanan, hindi. Ang tanan nga grabe ang epekto sa atong quarantine, no. So it's really those who are most affected by the enhanced community quarantine. Sino man sila, mga low income, ang nawad-an sa trabaho, no? Ang mga pamilya, kay pamilya man ang SAP, hindi na individual, pamilya na sila na crisis gid, no? Mas grabe ang crisis nga ila na experience kung ikumpara mo dito sa may mga regular na sweldo sa mga higher income. So it's really for the low income. Dapat kuro timprano ni Yusek nga ma-report sa grievance committee so that kung may ara gid man sang disqualified supposedly by next allocation sa SAP ang para sa May, hindi na sila malakip kay kung ninali karon pabayaan ni kag hindi may ngagaw, hindi ma-report na yun sa grievance committee kundi maton mo sila gyapon kay ang pag-intindi namon sa Bacolod kag Negros nga ang ara sa listahan the same gyapon beneficiaries nga maka-avail sa next releasing sang SAP. Hindi kay gina-validate man pirmi ang listahan, no? Amo gani na ginapakita naton ang listahan aron na makorek. And then ang DILG nag-require sa barangay kaya ang mga barangay under manggit na sila sa DILG. Ang order sang DILG pagkatapos sa inyo distribution ipaskill na ng inyo mga pangalan para makita by the rest of the residents sa barangay. Kaya kung may ara gid na problema noon, may mga hindi dapat ma-include, kana i-submit na siya to the grievance and then it can be corrected because there are many others who need the amount. There are many others who need the assistance. Sila ang aton unahon paghatag sang bulig. I see. Ini mga nag-violate sa mga ECQ implementation, the regulation, may mga naglapas, nga nagkaladakpan, mga four-piece beneficiaries, what will happen to them? Ma-disqualify na ni kagdulaon ni sa ila sa uli ang beneficyon la? O siyempre, hindi man na pwede na palampason mo lang, no? Kaya nga, aman hindi nila gingamit sa insakto ang ila pondo. Pero, siyempre, ginatimbang nato na, kay pamilya man ang aton ginhatagan. Sa 4-piece, i-review gid ang sa 4-piece, no? Kay regular gid na. Kag may agreement na sila sa 4-piece na hindi pwede na gamiton lang sa ingon ana, di ba? Ang 4-piece for education and health of the families. So, sa SAP, no, kay 2 months man lang ning SAP, kung meron may nag-violate, isingga na sila na next time hindi ka na makadawat kay nga tapos usik-usikan mo lang, no, i-waste mo lang ng kwarta. Pero siyempre ang mga pasaway dia
isa o duha lang sa pamilya, what happens to the rest of the family? Yes. Na mag-suffer sila because of the pasaway, no, ng members of the family. So they have to be reprimanded, no? Hindi ba na pwede na palusuto na lang nato. Okay. Now, ang releasing ni more or less by May sano ayhan Yusek? Ano to? Ang second nga releasing sa bulan sang Mayo, sano ni siya? Depende sa barangay. Kay hindi man i-release ang kwarta kung Kundi ay sila liquidate. O, amo na ang requirement. Di Okay. barangay has to liquidate. Amo gani, ang iban na mga barangay, paspas gid sila pag-distribute, Okay. paspas sila pag-record para makuha na nila for the next month. Maka-distribute naman. Kaya ang hindi paspas gid, no, kung hindi sila maayos sa pag-liquidate, di madugay pod ang ilahang ano, no. Dapat baskog sila, no, sa pag-review, pag-liquidate, para mas baskog pod ang pag-download, no, sa funds sa ila. Kaya muna ang kondisyon, no liquidation, no downloading for the next tranche. Yes. Yusek, basi may gusto kay palabot sa public, may kay officially from the DSWD ang statement from the national, anong mga dapat nila himuon, anong likawan nila, kapin pagid sa mga beneficiaryo nga may mga reklamo din sila makadto. Yusek, please go ahead. Kung may mga reklamo, no, may reklamo manggid, no, kay we cannot please everybody, no. We have to also ask for your patience, no. Kay siyempre budlay bit the whole nation, no, ang imo na serbisyohan kag mga frontliners naton na kapoy na sila kag hindi na nila nakita ilang pamilya kay magsuroy-suroy man pod, no. So there are numbers, no, that you can call, no, mga hotline kani nga ginatawag nato para kung may complaint tawag lang, no. So amo ni ang numbers na makatawag man sa national, no? So I will dictate, no, the numbers. Yes, please. So for the grievance, ang number 02 hangtod sa 8, no? 02, that's Manila, no? 02 until 8. Then 951-2803, local 8892. So liwat, no? 02 up to 8, 951-2803, local 8892. So pwede manghihapon sila magtawag sa diha sa Bacolod, no, kung may naa sa website ang number sang regional office para magtawag sila. O sa Malacanang pwede ka magtawag sa 888, no, para i-report. Correct. Na may mga problema. Sige. Yusek, salamat sa time di ko nagipagawaton. I know nga mag-meeting ay ang IATF. Gina-invite pa ka mo, Yusek? Oo, kay ang mga members sa interagency, ang DSWD, DILG, DTI, DOLE, kag DA, apil na ang DOH, DBM, Department of Finance. Amo na sila ang nagatanaw kung ano pagid ang aton mabulig sa atong mga kababayan nga naapektuhan, no, sa SAP. So together nagaplano na, naga-assessment, naga-evaluation. Amo gani na from time to time may mga announcements ang presidente kung ano na ang sunod nga mga lakang na atong buhaton. So it's the interagency task force nga naga-decide kung unsa ang ano man ang aton mga adjustment so that we can serve better our constituents. Aha. On that note, Yusek Lozilagan, ma'am, salamat gid. Hidlaw gid kami sa imo, kabay pa makabisita ka diri sa Negros kag sa Bacolod. Oo, no? So one of these days ko makabisita kung tapos na ning crisis nato. Yes, ma'am. Mapaspas man ni matapos kung everybody will cooperate, di ba? Kung may protocol kita, hindi mag-suroy-suroy, mag-wear ng face mask, no? Mag-social distancing. Pasensya lang gid na medyo ma-delayed ang atong mga assistance, pero if everybody cooperates, mapaspas man ning baskog na ni matapos ning atong crisis. Salamat gid sa imo kag maayong gabi. Halong kagid Yusek. Halong po sa inyo. Maayong gabi kaninyo tanan. Action Firing Line. Undersecretary sang DSWD sa diyan naman ning opisyo na ano iniman do kakalamot sing mga statement. Kung nagligat to,
kundi ko magsala do si presidential spokesperson mabla Attorney Harry Roque nagbuno nga silingya kon mag-GCQ bla do mabalik daw wain amo hindi ikuha ko lang i-retrieve ko lang i-try ko lang nga makuha ang kundi nga statement tagalini kumbala sa DILG kumbala sa kay Attorney Harry Roque nga nagambal nga kung magbalik kay GCQ daw wain na SAP. Tino sila ba ni nagbalay sang bayanihan law, no? To heal as one. Action firing line. Di silang ni, by the way, bilang background, si Undersecretary Vinda Los Ilagan, a former Gabriela, Women's Party List representative sang una, suki, taginadi siya, ng interviewon sa Action Radio, tisubong Undersecretary siya, sang DSWD dito din siya ga opisina sa nasyonal na tingam balaya gani silingiti appropriated na may ara na nga pundo para sa ikaduhang nga trans o kun ikaduhang nga wave sang SAP na tinuntuhin og gidang SAP nyo dang iba ni nang ginainom tapos iga mo sina inamadakpan nga ginapusoy amadakpan na ginagamit sa hindi amo, ibakal nyo yung druga, kalamay nyo gid. Action firing line. Priso ka na, ginbutang mo pa sa lang-alang ang support sa pamilya nyo, bangon nga para ina-intended dani sa inyo konsumo, kag ginanglanon, di amo nang tingkoy, tabla ko isa nga, papos lang bala, I'm sorry to use the term, hindi ni in general, kundi sa mga pasaway lang yan, ano man ang utok niya, mantinal daw na, kay subong kon madayon tod siling ko gani basi may pagligwat naman ni bala bo puwera hindi lang amo na matabo kay nagligad hindi ko lang galing ma-specify gid kung sino naghatag sa statement tamo nga kung madula na kung magbalik sa GCQ magbalik sa GCQ ang guwa sina bala kuan ang madula man ang SAP kita mo lang nagkala-konflikto yung mga statement even from national. Action firing line. Te laton ta niya. May grievance committee, i-check ko bala ni boss sa grievance committee DSWD di sa province. But sa Bacolod sinong grievance committee dia? Nga mo ni magatulok sini. Kaya hasta subong ang reklamo batok sa listahan. Damo way kabaton nga tani qualify pero dito pa sa mga overqualified, nagganto ang SAP. Tikabay pa may ngagaw ni before pa ang second wave nga kung sila mangyapon matagan kundi unfair. Action firing line. Ay, may ara gid galing iban siya tiyadi pamanto total ara man ta sa listahan. Kaluluoy mo ni mga pobre iya. Ti karon kun halimbawa i-grantong appeal. By the way, nagsabat si Attorney Harry Roque kay Aksonan galing kay silingga ga-discuss pa kami di. Ari pa lang dapit sa SAP. Way pa malabutan ang iya sa Bacolod nga party sa appeal. Tikay na to yan, may mga statement sa kinbuyan. Attorney, man si Attorney, bago ka pala nga kabalik na sa presidential spokesperson nga talatapan, daso nag-amo naman nagkala-konflikto pa iya. Action Nga sa uli, basingwa kami piyang basulon nga mga media sa lokal, di nga masiling, man ang balita nyo, hindi mo na amo. Kami bala nagabasi lang kung anong ginambal sa mga spokesperson. Way mga mikansindi na kung anong mo ang mga regulasyon sina. Ay, kasadya ni. Tiya mga nagareklamo da, preparar ka mo. Galing kiti, way gani sila nung bakal ginamos nila, no pa ilong distance mo tawag to. Landline to yung ginatag ya, Sir El Reno. Landline to ya, sa Manila. Dari na lang tawa, tingkwanta ni Boas, nga ma-check sino mga grievance committee day. Kagkabay pa mag-complaint matalupang dani sa Malacanang nga aktuan kung sino man ang nagatinunto da nga mga listahan nga nagagamit sa puder nila para ang lapit sa luwag lang makatilaw. Abi pakita nyong inyo puder da kang inyo sinikaisog agod nga pang disiplinahon ang mga nagabusar sa ila puder. Action firing line. Kung may makahimo sila perdi pa kamuya. Tanawa to si Mayor Richard Gomez, si Guma, inang do pariyo man sa aton kolor. Kolor lang galing. Ang iya pamanit, pulang tabuhang style iya, kada balayg min pangatagan iya sang bugas sa kasako.
Why ni siya nang lista-lista? Hindi gindayaw pa siya. Tidiri sa aton, ang pamangkot siya may second wave pa man o kung may third wave. May next pa bala nga ihatag diri sa aton sa Bacolod nga mga food packs. Ang SAP gali pwede pa man di siya maglapaw pa kuno sa April. Importante nga hindi lang magsobra sila sa ginset naman nga dapat i-liquidate adtong mga ginhatagan sang mga barangay kag DSSD sa Bacolod for that matter and DSWD diri sa aton sa Negros Occidental. Action firing line. Ini nga mareklamo dapat matagan hostisya agod ang ginasinggitan kag balakuon sa mga pigado nga tani benepisyaryo matagan man sang hostisya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radyo Bacolod kag Negros anon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampilikan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sansan anong ang kalintangan Responsable na pagbalita Pagkain na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:13 na. Sa gihapon aksyon na firing line every Wednesday. No, temporaryo kita nagatalos sa kay Aksyon Brian mo din. May mga adjustment sa programa. Amo na nga every Wednesday kita ang programa. Action firing line. May gabi dira sa Barrio Obrero, sa Mansaya, Barrio Obrero, sa Iloilo ni Slaya. O, nagamonitor pa o. Si Nanay Pinang. Nanay Pinang, present. May gabi da si Tutong Kahilig. Harap man si Nung GI, Pamin, si Iman, Tutoy Iman, nagtambok si Tutoy Iman, no? Inday RB, si Inday Kayla. Inday Kayla, excited ko na sila matingalan nila. Si Jet, si Joyce, sini siya Joyce, kag JR Pagid. O, sige, GR, Elmi Pamin. Si Elmi Pamin, gali. May idra, no? May lang nga pag-monitor sa inyo. Sinanay Pinang niya, dito ni Iloilo, nabulos-bulos, siya lang ning counterpart na ito kag mo. Pisan kay Action Brian, kisa ka monitor man ni sila. Action firing line. Thank you, Gina. No, sa mga taga Iloilo dira, sa mga pariente kuya sa Tigbawan, kag sa Napnapan, mga tayhupon na may gabi sinyo da, no? Mga pariente naton lingway pag kami kakilitay sinada. Salamat, Gina. Action firing line. Aring mga mensahe ho, before tagkantuan, ang ginapadala ninyo nga or mga update karon, standby Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government. Oy, may gabi gali may lang pag-monitor kay Florami Bacoli Merasul, kas Gary Mark Jordan kay Mrs. niya da. O may gabi lang sa inyo may lang pag-monitor da kasa. Salamat gid. Wala man diya gani si Lilo Mansaya kabaton, no? Sa Mansaya kuno to way man sila kabaton. Ahay. Ang Hello Garden niya, Action Art, good evening. Monitor lang ko distakuling musta na Action Art, okay lang ko May gabi magparing sindoiran si Heaven LPL Abastilla Salido. Dirigid si Mamaylan City, sir. Ano da sinuway magkabaton kamo da? Action firing Barangay Karadyoan ni Mamaylan City, sir. Lapit gituod sa luwag ay kalain. Ang iba na lukan gani migo kaluwag ay basi ko mag-amo. Diri ang iba ni sa sap namitan niya kung lapit sa luwag, no? Action Pareho ay lang dugay ang taga-tangob na nawag sa akong personally sa cellphone, sa akong daw sa landline. Gareklamo man, why man man tanda matawan. Action firing line. Kung ma-extend ang ECQ, what if kung after May 15 may positive man gyapon, ti ma-extend taliwat, hindi ko nakasabat Sir Noel Hamules, ha? May ara sang exit planning team kung mag-GCQ, ga-evaluate man sila kung anong himuon. Galing ang question sini number 1, kung bala may ara sang i-grant sang National Interagency Task Force ang ayo nila. Action firing line. Ga-monitor man si Mary Grace II, shout out lang di sa amon lugar. Biskan form sang DSWD, wala kami kakita, kag hindi kami pagdalon. Ibisan form na lang tani, no? Niya kay sasap, single mother, kag gabusong, kay ga-star kami kuno sa balay, kag ginikanan namon. Pero sa banwa, panggaan lang ang mga galumon. Ti-report ni sa grievance committee, Action firing line. Mamati kami di, gina-shoutout ko si Myra Pernito sa Oregon. Oregon ni sa Amerika. Si Arcon Tovida, Action Radio man ginapamatian. Uy, City Administrator Ang, Madam, mga gabi. Salamat man sa pagmonitor. Action firing line. Leonard Jimeno Dueño, God bless. Great kami di sa Ilas Libertad, mga guard, sir, sang Santillan, sang tanato sa building Lizares, sir. Okay, Ang amon mapisan, aktibo, nga purok president sa Ludogi ko di. Way ko nakakuat ang bangko, bangko para siya, pero believe ko nga klase, purok presidento, sang Patricia Home Subdivision, Bacolod City, sa Granada sa amon, si Sir Julie Castillo and his family. Sir, may gabi lang da. Thank you, gida. Sa roving siya mo mula ning purok president, kita ko nga way untat ang roving niya para nga ipasiguro ang seguridad kag mismo mga ginagasaway sa mga pasaway da.
Action firing line. Romo Pasaporte, Paremeng Gabino, Dominador Hieronimo, Fukuda Eleanor from Japan, Maria Ko, Gamonitor Man, Ronald Ayan de Liomes, ikaw gina, ay, may gabi, Sara. Gamonitor man ko di pareha. Sige, salamat, gid salamat. Engineer Raul Velasco and his family. Thank you, gida, sa Gamonitor. Misis ko Gamonitor man, no, may gabi lang dama. Action firing line. Ladaan na ng Ukrana kay para sa kuan karon, no, sa Panyapon. Action firing line. Alas 8:18 na, antes kay Aksyon Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Government Center, damo di mga mensahe, pag ito pero hindi ko na ni iban basi malabutan blaw. Ariyo sa tunga sang krisis nga gina atubang naton sa bilog nga pungsod, bilog nga kalibutan, nami niya kay magaserbi ining inspiration, no, inspirasyon sa tanan, sa luyag man nga mangin abogada or any profession, kabalo kami ara ginasang nagaserbi nga nangin inspirasyon sining mga nangin successful sa ila profession. Anamuno ko kay ina sa inyo, galing na lang man siya kay may mga interview man sa iban. Ang 32 years old nga certified public accountant kag nangin part-time teacher sa College of Business and Accountancy sa University of St. Lazal, tiaryo, top 10 siya sa bar exam nga result ng ginpagwa. Congratulations, we are very proud for having Bacolod nun, for having a top 10. Kag sa iban man, kung hindi man kamo na nakadala sa top 10, okay man lang, importante nakapasar ka, hindi daw magwa ka bar examination. Action firing And line. tonight joining us is attorney na, no? Attorney Bibilan Madera. Parintianay ka mo ni Iha Donel Marmadiras ning duwa. Online sa firing line. Ma'am, may gabi sa imo. Thank you gid sa time. Ginatag sa Action Radio Bacolod si Action Art. Hi, Sir Art. Good evening. Pasensya gid baway gin magtuon ng tempo ta sa ginset na kaina kinaunahan kami gilig isang iban interview sa imo. Pero anyway, ma'am, first and foremost, congratulations not only for passing the bar exam. Ara ka pa nadala sa top 10. Nanong sekreto mo, ma'am? Siguro, lang gid safe lang gid kay bisan ako wala man ka-expect mo. So, basta destined maging top 10 ko. By the way, personal circumstance, bali taga Bacolod ka gid ya, ma'am, no? Oo, sir. Taga Bacolod gid ko. Diri gid nga barangay, diri ka gid ya nagdako sa Bacolod City. Sir. Okay. First time mo ning nag-take siyang bar exam. Yes, sir. 2019 ko nag-graduate and then 2019 ko nag-take bar. Okay. Dason, ang imo giniskwelahan elementary kag high school, di ni ka maeskwilahan before ka naglasal? Sa elementary ko, Bacolod City Sped Center. I don't know kung kabalo ka man na, pero I'm part of the gifted class. Do first and last batch kami na da. And then, high school is Negros Occidental High School. And then college, muna, University of St. Lazal na. Ma'am, sino ang nangin inspirasyon mo sa naga-bira-bira ka review and then sa pagkuha mo ng isang examination? Parents ko siguro because it's a long time dream na get nila nga at least biskan isa lang bra sa amon taklan kung sa mga madera nga may lawyer. Wala ko kabalo kung may lawyer sa iban pero ang roots binila papa do wala gid ko no. And so it's really a dream sa parents ko nga tani may lawyer sa family. So it's been an inspiration also for me na ma-fulfill ang ila dream. Is it true nga prior nga nagkuha ka sa exam, do may maging batsyag ka pa kunungan daw pala ka tuo mo nga kamot?
Oh, sir, actually, those series of medication, gid ko, do na pneumonia ko, and then ang akon nga, untol nga bagang, doing kuha pa, so na antibiotics naman ko, and then may ear infection, so gid ko nga, I have to take 600 milligrams 3 times a day ng antibiotics. And then during the bar exam, sa mo gito, pinakagrabe nga panic ko, because sa third week ng, doon nag-carpal tunnel syndrome ko, hindi naging ko masyado kasulat. Gapray na lang ko nga, Lord, patapusa lang ko, kay may afternoon pa ko nga session. Fourth week, amo na, nang may gabulig sa ako nga doctor, si Doc Jet. Grabe nga, pasalamat ko siya because siya nagbulig sa akon mo nga nang mag-treat bala ang akon carpal tunnel. So, dumula ko painkillers ang gininom ko sa fourth week para matapos ko lang din ang exams. Bahay. Grabe, magaling mga inagyan mo, no? Kag, ang pila ka mo ka mag-utod gani, attorney? Duwa lang. May magulang ko isa. May And magulang then ka isa. Ang parents mo, di man nagkatrabaho sa Bacolod? Yes, sir. Oo. Very small business kami. Part kami sa Association of Negros Producers. So, amo na, doon mo nang ilang good nga ginaobra, ang business namin. Oo. I see. Ma'am, bangod sa sining kadalagan, again, from the bottom of our hearts, sa Action Radio Bacolod, congratulations. Tanong mensahe mo, especially sa matagpalamati sa Action Radio nga, at maka-inspire ka man sa ila, sa mga naghahandom, not only to become a lawyer, kundi iban pagin nga profession, ano ang imo mabilin sa ila nga mensahe, kag ang imo advice? Siguro ang first, good, have faith. Kay ako, nakatapos ko, nakapasar ko subong because of my faith also. Kay God really sustained me from the very beginning until the end. Kay kung natawon ko lang ang akong mga struggles, though feeling ko dapat na-give up na gid ko, but because of faith, because of the Lord's man nga desire man to para sa akon, then amo na siya. And second, of course, sa mga board takers or bar takers, self-awareness siguro ang pinaka-importante siguro. So they need to know their strengths and weaknesses, capitalize on the strength, and then ang weakness nila, improve nila para i-convert nila as strength. So that's the first step siguro para at least masurpass man nila ang board or bar exams. Okay. So, ano mga future plan ta after sa sining supposedly ma-celebrate ka galing kiti amoning may pandemic, kita doon di ka na siguro na yung makalaga upon sa family mo. Ano mga plano na to in the coming days? Actually, wala magiko plano pa kay Doka. So, aso subong Doka, Dogalo tao pa ko. So, wala ko masyado nag-sink in. Siguro, just to be with my family lang diri sa balay kay since man subong lockout man gyapon, so ma-celebrate lang ko siguro sing gamay lang with my family. Kag sa uli, anong gusto mo din ka magpangalagad sini? May mga plano ka na ka ma-duty? Actually, wala pagid ko discrete nga plans, but amo na gina-mention ko man sa iban ko nga interview, maybe I will try man siguro nga mag-enter sa PAO, kay gusto ko man maging trial lawyer and mga experience man gid bala kung ano gid bala how ang severe situation, or ma-corporate lawyer kay at least maano ko man, incorporate ko man ang pagiging CPA ko. So basta mo na ang pero open man ko sa tanan nga possibilities. Ma'am, may mensahe ka sa parents, sa parents mo and the rest nga mga nag-support sa imo finally? Sa parents ko, of course, very thankful. Ko kabalogin na sila na very thankful ko support nila from the very beginning man. Kaya syempre, financially, they have supported me. Kaya wala man ako masyado ubraded before. So, thank you sa parents ko, sa family ko man, sila manong ko, gabulig man sa akong during the bar. And of course, I would like to thank also my College of Law family. Grabe man support nila, the Bar of Teens na 2019, my College of Business and Accountancy na family. And then to all my friends, and special mention man si Doc Jet because grabe gid ang help man sa akon sa pag-treat sa akon tong carpal tunnel.
And then for all my friends and for all those people na nag-pray dyan, hindi ko man sila ma-mention, but I'm really, really thankful sa ila. On that note, ma'am, salamat kid attorney for the time ginatag diri sa Action Radio Bacolod. God bless sa imo. Good night. Thank you. God bless, man. Salamat. Action firing line. Ayos congratulations si attorney. Amuning bag-o nakapasar, top 10 siya sa bagulang nagwa nga bar exam result na attorney Bibilan Madera. Parinti na Sunel Mar, galing ti. Mindanao, galing siya nagalin. Di gani lugar mas Mindanao? Sa? Mindanao ni siya. Basilan. Maning lugar ng purtimin niya dugay lang balbalana ito. Action firing line. Survivor ni siya hindi sa COVID kundi gira sa Basilan to. Pero buot niya nga taga Basilan. No? Bihagon sa taga San Enrique kundi hindi siya to pa. Taga San Enrique ang nakadali sa taga Basilan, no? Action firing line. Kabalo ka pa man magambal to isang yado sang sa taga Basilan. Kaya hindi ka pa gamay na lang. Abo saya po ay kontak. Wala man niya, no? Daway, perang imo nga ulo ba? Action firing Alas line. 8:29 na Action Radio Philippine Standard Time. Kaduan tang report ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center o Bacolod City Hall. Nawari mga update ay kontak kita, ginbalikan ko si Attorney Harry Roque, galing hindi naging siya available. Sige ko ng discussion nila, and ara pa lang sa amelioration program or sa SAP. Tiyatagad na sa tiyempo kabay pabuas. May ara na siya sang idulong sa aton nga update akong report pati siniha kay kabudlay ginang magsala pang statement mo bla tapos spokesperson ka pa naman sa presidente kundi nabutang tiya sa alunga o karon nagwa kun sa mga tinigang pa dire kita na sa mga report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Hall. Number 1, i-check na naton kay ang parte sa mga update reklamo sa mga OFW. And another thing, basi kung may latest bala parte sa appeal no sang LGU diri sa Bacolod. Gakon pwede extend lang na yung enhanced community quarantine diya sa aton no sa Bacolod City. Action Radio City Hall report. Sa mga detalye na sa balita sa Action Dale Salazar. Action Dale, may gabi. Action Arta trending karon sa social media ining petisyon sa mga 28 ka mga returning OFWs nga nagabot diri sa mga syudad sang Bacolod matapos ngini sila ang temporarily nga ginhouse sa may Graciano Lopez Haina Elementary School cover sang Barangay 31 syudad sang Bacolod samtang dapat i-observe nila ang 14-day mandatory quarantine. Apisar nga ang ini nga health protocol ang ilan na eksperyensyahan o kun agyan dito sa may Metro Manila Action Arta. Kadamo sa mga post sa social media regarding sining itsura sa quarantine center Action Art isa ka pampubliko nga bulutuan diri sa may syudad sang Bacolod. Ang isa ka room, duwa ka mga OFWs ang nagatiner Action Arta. May mga reklamo from the returning OFWs ga ang banyo, higko, ang ban hindi ma-flush, no? And then folding bed ang ila sining ginatiniran. Higko ang palibot, may mga yabok, may mga tanga. Amoy ni ang mga naginawa nga mga post nang na-eksperyensyahan sa mga returning OFWs Action Art Tubtob nga nagpagwa no sang written or petition ining mga nagatiner sa karon nga mga OFWs dira sa may quarantine center sa area sang Barangay 31 Action Arta. Nabutang diri sa ila sining nga panawagan sa Bacolod City Local Government Unit Action Arta nga interesado man sila nga isumiter ang lakaw galingon nga mag-undergo sa additional 14 days mandatory quarantine antes lang makabalik sa tagsa nila ka mga pamilya. Pero ang ila sining ginalauman no sa ila sining pagbalik diri sa mga syudad sa Bacolod nga akomodahon sila no sa isa ka komportable, convenient kag nga isa ka quarantine facility Action Arta nga approve sang Department of Health kag pasok
sa standard sang Bureau of Quarantine Action Art, no? So, bangod sa sining mga ilang na eksperyensyahan, wala nila napunggan nga ipalambot sa social media ang ila sining nga mga hindi maayo, no, nga mga experiences dira sa may Graciano Lopez Haina Elementary School Action Arta. Nagkalao mining grupo sa mga OFWs first batch nga nagbalik sa Bacolod City nga mayara sang meeting nga patigayunon sa tunga sang LGU sang Bacolod kag tanan nga mga concerned nga mga government agencies nga imbolbado sa ila sini nga repatriation process nga ginatawag action art na. May mga post man sa social media nga maayo tuya ang ilang 14-day mandatory quarantine sa Metro Manila kay ang iba nagasiling ginabutang sila sa hotel tapos pag-abot nila diri sa mga syudad sa Bacolod isa ka pampublikong eskwelahan dira sila ginhouse temporarily sa sulod sang 14 Dias Action Art. Sa pagpakig-angot naton kay Bacolod City Councilor Renesito Novero, siya ini ang nag-designate ni Mayor Bing na pamunuan ang Quarantine Center Action Team sang syudad sang Bacolod Action Art. So ang iya city nga sabat suno sa iya hindi trabaho sang syudad sa Bacolod nga mangin komportable ang tanan, kundi trabaho sang syudad nga mangin safe ang tanan. Amo ini ang isa sa mga emphasis nga luyag ipalambot ni Councilor Renesito Novero, especially action art, no, nga gindali gid lamang ang proseso dira, no, ang buhat or pagpreparar sang quarantine center sang syudad bangod nibaluan wala na kabalong LGU sa Bacolod ahead of time nga may manag-abot nga OFWs tubtob nga ila na lasing na balitaan nga sa masunod nga mga inadlaw may maabot na, no, nga mga seafarers diri sa may syudad sang Bacolod Action Art. So sunod diri kay Councilor Navarro para siya normal nga magreklamo ini mga returning OFW, especially bala nga may ginkomparar sila ang ila sining na-experiensyahan dito sa Metro Manila nga quarantine sa isa ka hotel and then sunod siya diri sisa lang ka public school action art. Gintahayag man diri sang konsehal nga supposedly trabaho ini ka OWA action art nga mag-provide sang mga kinahanglanon sining mga returning OFWs kay suno siya sa base information niya sing nabaton ining OFWs nga nagbalik sa Bacolod dito sa Metro Manila ang OWA kagang private employer nila amo ini ang nag-organize nga ma-quarantine sila sa isa ka hotel. But sa lingon, isa ka room, isa ka OFW, may aircon, may TV, may wifi, kag komportable ang ila sining pagstay, no, during... tapos bugtaw ka, online ni Guru sila to pa, why kay na-quarantine ka mo? Amo na siya ang balik Councilor Navarro, nga malas lang ang magreklamo, bangod ang ila tiyang na-experience sa Metro Manila, ayo-ayo, and then diri sa Bacolod, amoy ni, ang ila sini nga na gindangatan. So isa diri sa panawagan ni Councilor Navarro sa mga returning OFWs, nga nagapangabay siya, no, sa paghango pakaron sa siningang emergency situation. Hindi kita makademand sang convenient comfort, no, nga gina-enjoy bala naton sa idalom sang normal nga situation bangod amo ni wala man natin ginapaabot ining COVID-19 pandemic action art kagti nagapangabay man siya sang paghangop kag pagsakripisyo. Isa man sa klaro ni Councilor Navarro nga gin-inspect, no, sang health authorities like City Health Office ining mga quarantine center antes ini nga gintahamtangan sa mga returning OFWs. Aring palihag ni City Councilor Renesito Navarro. We have to understand nga ang mga OFW sa Bungar sa Lopez-Haina Elementary School some sort of dogin ram nibala diri sa aton sa syudad without even observing the protocol between OWA and the city of Bacolod. Ginabalan kami, we have no choice but to accept them. Although ang protocol sa OWA pag Bacolod in so far as returning OFWs are concerned, until sila maka-embark, i-inform na yung Bacolod, then they will
wait for the letter of acceptance from the LGU na preparado na kami. And then they will be swabbed there, then wait for about 3 days na magawa ang result. Kung negative, they can travel. And it is understood nga ang ila sini provision, food provision, ihatag niya sang OWA. Ang amon pagintindi man nga ang mayaman kay comfortable dito sila sa Manila because we were made to understand nga ang ila accommodation gin-provide to sa ila sang ila employer kag sang OWA. So hotel. Diriya, hindi man kita ya employer sang OFWs. You do not expect ang syudad nga mag-provide sang kalidad sang accommodation nga ginhatag sa ila sang ila employer kag sang OWA sa Manila. So sa madali nga panahon nga ginhatag sa amon nga notice, I think we did with what we believe would be best under the emergency circumstances. Gin pa overtime man tada sa Lopez Haina, gin pulawan na da agud matapos ang pagbutang sang screen patinloan, hindi magina perfect, and yet under the urgency emerhensya nga circumstansya, well, at least that is the best under the circumstances that we can afford them. Pero pagkabot nila, again, providean natin sila pagkaon ng aton DSWD. And although ang OWA na tani ang obligated to do that, but then the city is willing to provide for them also or complement whatever OWA is willing to give them. So under the circumstances, ang ako lang iayo is to understand that our duty is not to make everybody comfortable. Our duty is to make everybody as safe as possible. And ari kita sa panahon sang giyera. Lain niya nga sahi sang giyera. Hindi ni giyera sang pusil kag bala. Ang aton diri kontra hindi makitaan. And it respects no one. So nagatinguwa kita nga madaog tani nga taaway. But we need the cooperation and the understanding of everybody. I request that everybody should be a part of the solution rather than a problem. Sunart na batihan si Councilor Renesito Novera sunod siya ti kabay pangtanan mangin kabahin sang solusyon sa ding kontra COVID-19 kag hindi mangin kabahin sang additional padra nga problema diri sa mga syudad sang Bacolod. Sa bahin ni Bacolod Vice Mayor si Fabillaran. Abi action dahil may rason man tani mga bagani mga OFW kay gina-consider ganin silang mga bagong baganihan mo. Na ginakabig sila ang mga modern day heroes na sang pungsod Pilipinas sa bahin diri ni Vice Mayor Sida Familiaran personally nagapangayo sang pasaylo sa pasansya no ang vice alcalde sang syudad sa Bacolod ang managani ang rason diri sa mga city officials sa hinali lang yagin pabalong LGU sa Bacolod ug Negros Occidental nga may manugabot nga mga OFW sa Action Art rason nga ti daw kakulang no ang preparasyon sang syudad Action Art. Sunod diri kay Familiaran ti ginapaabot in the coming days may mga expected pa no nga mga OFWs nga mag-arrive diri sa mga syudad sang Bacolod. Kay yaman diri gid sa Action Art no nga hindi pwede do mausar atong evacuation center dito sa may barangay Vista Alegre. Kay kun magkadto katudo pavilion type ang ining facility no ang regional evacuation center kag sunod diri siya ti do ang lugar ya do applicable lang para siya no nga para lang bala sa mga biktima sang sunog kag pagbaha Action Art bangod wala sang individual nga mga kwarto kag daw whole lang siya isa lang siya ka area nga pwede makatipon ang masobra isa ka gatos ka mga individual. Ang fear ba lang base may positive wala ba ginapangayo kag makalaton sa iban pagid nga mga persona. Rason sunod siya ti amo siyang ginirecommend sang City Health Office nga ang mga eskwelahan himuon nga quarantine center. Aring playag ni Vice Mayor Sid Familiaran. Please, bear with us. Ang ay man siya may nakapreparar siya na. Tanan. Ang city government ang province na prepare kita. Gulpi lang ginpabalo kita nga maabot na sila. And I think ang tabo sa iban nga LGUs tungod wala sila kapreparar. So ang OCD or ang Office of the Civil Defense, I think, among nagarantiya, not so sure, nagarantiya siyang ilang hotel accommodations. Kaya ang LGUs to nila, hindi, why ka prepare? Ang city government yan, nagpreparar, amo ng schools, hindi butangan.
So doka urgent, di kayo wala na pabalo ang LGU ahead of time sila nga Ako na notice mo kada ang aton ginabutangan nila nga ang accommodation nila kada room may separate or may comfort rooms. Ideally dapat one person per room na siya. But tigin butang tada ganit duwa so that nga kung may positive dang lat na niya isa lang. So hindi siya 1:4, 1:2. 1:4. 1:4 daw. 1:4. Actually, why ko to kabisit? I don't know kung 1:4, 1:2. Then, ato ang evacuation center ya sa kuan na siya pavilion type. So, para lang na siya sa kuan day. Ang i-design para sa nasunugan kag nabagyuhan. Nga siyen ka tao, pwede mo da madungan, butang. What if ang kung matabo na to siya nga pareho sa province kay may duwang nagpositive? Timpon mo da karon kundi makontaminate ng tanan. For me daw hindi pa siya design para ta. Kung putangan mo lang nga dividers karon, hindi safe ang tanan. So ini nga strategy sang local government. I think daw for me daw okay man, di ba? But we are doing our best, di ba? Ang giningagaw ganing ang screen. Para nga hindi sila malamukan. I wish nga aircon mo na tani di ba? Message mo na sila, Vice. Well, pasensya. We are doing our best. Damo pag maabot tanan to ay taka-preparasyon niya. I wish nga makahatag kita mas nami nga accommodation sa ila. Tanan ng comfort. Gusto ta na yata. Actually, tapos ang chairman sang Bacolod Interagency Task Force against COVID-19, si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran Accionarta regarding siningin na pangatubang na sitwasyon kahimtangan sa mga 28 ka mga returning OFWs nga nag-abot kahapon nga adlaw. Ang update naton sa DSSD Bacolod sa distribution sang Social Amelioration Fund. So target din nila action art nga matapos it's either April 30 o kung May 1 amo ni siya ang target date sang DSSD Bacolod. Yang 61 tanan ka mga barangays nga ang more than 98,000 ka mga beneficiaries sa action art mahataga na gid sang 6,000 nga ayuda. Kay sunod rin kay Ma'am Tero may mga report man sila nga kinahanglan isometer sa DSWD Central Office ang ning liquidation report kun diin nagadto sina mga nagbaton sining more than 500 billion pesos kung alat sa national government para sa LGU sang Bacolod Action Art. May 26 ka mga persona nga nag-uli sang SAP Action Art umpisa nga gin pang-release ini ang iban naka-realize nga 4-piece beneficiary sila nag-uli sila ang kwarta ang iban voluntarily nag-uli kay para yatag kuno sa mga lubos nga nagakinahanglan kag may iban man nga nag-double entry magabaka double entry may ngalan ang isa ka amay kag may ngalan manabi ang iloy o kun ang ila sini nga bata rason nga iban ginuli nila ang 6,000 pesos nga ayuda. Sunod diri kay Ma'am Tero kung may nag-uli ang barangay amo na siyang mag-identify sang second priority pero kung hatag ka na tanan nga mga beneficiary or household sa isa ka lugar ang DSSD amo naman na ang ma-select action art or magapili sa iban nga barangay. Sa May 2 ning action art at target man sa DSSD Bacolod nga makasubmit sang ila liquidation report dito sa may central office. So far wala pa sang may na-receive na guidelines ang DSSD Bacolod kung bala may batunon tang additional 6,000 para sa month of May ang mga recipients sang SAP bisan in kaso per kaso gay paidala mga LGU sang syudad sa general community quarantine. Aring tingog ni DSSD Bacolod Head Pasitatero. Gina-expect naton nga makatapos kita by May 1 or April 30. Okay. April 30, the most is May 1 kung di may ngagaw. So, we still have mga ka barangays nga wala gidya kakuha pa. Nga subong pa lang nag-start na magkuha. Process. Oo. Big barangays mo. Big barangays. Kagdason, ang iba na ongoing na sila. Kami pronouncement malamang sa national. Nga kung mag-GCQ kita, wala na subsidy for the month of May. So wala pa kung may nabaton. Doon mo ng general, no? Pero
Ti ang ang national nagahambal man nga DSWD has enough fund to support for the social amelioration. To tanawon ta lang magwa ng guideline. Ang guidelines din. Hindi pa sa national DSWD. Tanawon ta kung anong content na kay dumanuguwa man ng mga guidelines nila for the bago sa mga GCQ. Sa submissions, sa liquidation, yung sa national, sa nagani ma'am. Tani may tuning target sa liquidation namon. So, tanawon ta kung makalagas siya. Actually, ito katihan na si Mama Pasidadoro sa... Galing kay silang itong ginakayusik nila sa DSWD. Silang mayara, ginakay-allocated na and it was approved under sa Bayanihan Law nga ginaktuhan niya sa Senate kag Congress sa House of Representatives. Tilay na iya. Action art, no? May budget. Unless i-repeal nila, ay baguhon nila, kag laino naman, tiyan mo nang malantayan ta. Kay may mga announcement yan si Presidential Spokesman Harry Roque. Kung GCQ ka na, Buto na siya nagkuha yaman, gano, waya din ko ma-review, ay basi waya mo talupang, dahil ba yan niya? Wala kasi may mga conflicting hindi kitawagan siya ni Action Ann, nagsabat siya kay Action Ann. Action Ann, please call me back again tomorrow, kay silang yaga, discuss kami di Action Ann, parti sa SAP. Friendship sila nga doon, pa naka-discovery mo? Damo, ginatawo nga nagkapati, kung GCQ na kita, wala na sa may ginapabot nga 6,000. Ay, galing ako, Action Dale, way makugahambal patapos eh. Kaya ang nag-mention to ya is the USIC Undersecretary or the Undersecretary of the SWD. Kaya wala ito yung saligan, why magugasiling nga mo ginamatabo, kay basi kung kita naman sukto niya, nagambal si Dale to kag si Art. Hindi to kami nagambal, kundi ang Undersecretary sa DSWD. Ang magambal na, si Ma'am Pasitero, nga wala pa guidelines kung ano di ba lang matabo. Di ano yung sa Bacolod, di anong latest? Huwag ka tawag si mo si Mayor Beng? Huwag it was. Si Councilor Novero kag si Vice LC, si Councilor Novero siya na nag-offer sa resolution. Si Vice LC ang chairman sa IATF. Wala man sang formal nga sabat or any communication from National IATF kung anong ila sininga tikang action art kung mala i-extend GCQ or ECQ ang syudad sa Bacolod since sa April 30 buwas nga daw magalaps na ang ECQ diri sa Bacolod City kay may iban man nga mga LGU action art nga nag-request man sa National IATF nga palawigon man ang ECQ sa sila sininga lugar bangod sa fear bala nga base ang magwaang mga tawo may mga limitations sa mga hulag base dira maginuha ang mga COVID-19 cases kag maglapta action art. Mga update kag balita gikan. Tibuas ka tuan mo to sa eskwelahan? Kanto ka tubuas? Delikado to wala na gina-authorize action art nga magkadto. Namalo ko si Sir Jo Marie nga pasuksukan niya ka sang PPE. PPE? Hindi talaga ma-recognize. Hindi mo takanta ka na kung ID? Ay, correct. Pwede no? Hindi, joke lang Sige, Action Dale, salamat, Ged. Sige, Action. Buwas buligan mo gikwa? Ayos, ay ka na gina. Basta, rin ka, di kay ikaw na nang ginapadalaan nila ka info. Sige. Bugtawan ta kalasan. Ay. Thank you, Ged. Sige. Mga update yung magdagikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action dahil sa Lazar. Una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Buwas na lang guro mga updates ni oy kay Glenn Hordan kag kay misis niya ara sila sa Pungsod America. Good morning kay Joey Alegria sinyari ko dia sa may Saudi Arabia ga monitor man siya regard sa mga taga Mulubulo kag sa Tumina. Action Firing Line. Alo Rico, good evening si Art nga punta. Ha. Always kami kang mamati upod si Mama kag Papa Rinan sa Hacienda Kabungbungan, Barangay Sagang, Elmer Rigula, Monitorman, Steve Alindog, Sandumanan siya, Mary John Valdez. Salamat kita. Ari pa Aymar Mahinay del Panya, may gabi sa sitwasyon sa Barangay Numanan sa releasing very ridiculous. Ridiculous kuno. Anong ridiculous how? Amo to inang daw kwan. Kaya yung iban siya linya 7 AM to 7 PM ang inding wala ang dala sa lista. Ay, abaw. Kalain man ba? Action Firing Line. Mayo pa ni si Toto Elring awaya na kalinya. May lista.
Sa 5-6 galing. Galing kay siya yung kapanukot. Mustang binta ta tutoy? Action firing line. Ano ginambala na lang langadaan kung walang dala, kung may madala, o siklang 12 oras, inano man iman, ano tapos ni? Muga na siling ko daw. Mary John Valdez. Mary John Galea. Kasari mi Marfil Takanloy. Morning. Good evening. Thank you for listening. Kakalipat ko, abi ko, action at line pa. O, sige. Why na ko galing din po. Ma-pause lang ko for some commercial break. Balikan kita. Pagkatapos, ginlamang sining. Ang balitang ito ay hatid sa inyo na Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple. Time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Enervon C Tablet. Labanan ng virus by boosting your immune with Enervon C Tablet. More immunity, mas protektado. Action firing line. Ang sa singkang kuno alas 8 natapos ang pagpang-distribute na sang SAP. Pero ang anduman, nantuod, nesta subong kasigi pa, gutom na ning ibanda mo. Action firing line. Kas Christopher Anlap, mayang gabi, Dirald Sulog, si sister-in-law nato, no? Ami Labuson, Tayupon, good evening. Amuman kay Sir Richard Malaka Dilangre, Sir, mayang gabi da, no? Salamat kita. Pastor, classmate Johnny Binio Mingan, evening man. Ay, pertini. Sige, galing way nagikutsempo ang iban karon gumaminsay. Karon na lang palihog sa Action Night Patrol Program with Action Eric Magbanwa. Hopefully, karon sa gabi may mga update from our city officials. Basi pa malang may ipadala sila nga development party sa appeal sa Bacolod nga extend ang ECQ. May arag silang dyan, hindi ka na mukasang call sa kuwan ni ma-extend pa galing kitigin istoryanta virus. We are not in a normal time. We are under a crisis because of the COVID-19 kaya hindi tagid ni mahatagan kumpiyansa. Action firing line. Ayos. Sige. May kapigilig kay Councilor Maninay Henry Boy Gregas, kay Maninay Almada sa kabataan sa mga kids. Salamat kita sa inyong pagtot. Action Right at the time, dari sa inyo palatuntunan aksyon, firing line, sa ngalan sa regular anchorman aksyon, Brian Morden. Kabuhilog ta karon ng gabi sa technical side, aksyon Elmar Madera. Upod sa aton IT expert,
Aksyon Elry Dotilios, upod man si Aksyon and Defensor. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!